una kag tagipusoon sa pagpamati sining malipot nga pagpamalandong sang iya balaan nga pulong nanungod sining gitawag naton kaminyoon o kon pagpangasawa, pagpamana ang pagtukod sang pamilya. Diri sa Henesis Kapitulo 2, versikulo 24, ari mabasa naton, abyan ang nanungod sining Biblianhon nga kaminyoon o kon pag-asawahay. Busa, bayaan sang lalaki ang iya may kag ang iya iloy, kag magahiusa sa iya asawa, kag mangin isa sila kaunod. Ang balaan nga kasulatan nagatudlo sa aton sang pagkamatarong kag pagkabalaan sang marriage, sang pag-asawahay, o kon sang ginatuwag naton nga kaminyoon. Ari diri ang tatlo kabutang nga nagakatabo sa panahon nga mag-asawahay ang lalaki kag ang babae. Ang unang nga bahin sa sini nga bersikulo, busa bayaan sang lalaki ang iya amay kag ang iya iloy. Ginatawag naton ini nga independence, maturity, growth. Kag ikaduha, kag magahiusa sa iya asawa. Diri ang ginatawag nga integration sang personalidad, sang mga inagihan, eksperyensya sang lalaki kag sang babae. Magkilalanay sila, maghibalo, angkon sila sang kasayuran nanungod sa isa kag isa. And then, ikatatlo, ari diri ang paghiusa nga sila isa. Mangin isa sila kaunod. Ari diri ang ginatawag naton intimacy. Amo ni ang tatlo ka mga elemento sang Biblianhon o kon Kristohanon nga kaminyoon. Sa aton pungsod nga Pilipinas, kag bisan pa dito sa for example sa Amerika, ginahimo nga ang pag-asawahay mahimo nga publiko. Sugod diri sa aton, sugod sa ginatawag naton pagpamalay. Bag-o na lang man na karon nga ginapubliko, pakita gid sa publiko ang pagluhod sang lalaki kag pagpakita sang iya usually diamond ring nga ihatag sa babae. And then maghahambal siya nga, will you marry me? Sa akon nga paglantaw, daw hindi husto nga metodo ina. Ang maayo kung tani, ang lalaki magasiling sa iyang nubya o kung sa iyang sweetheart, will you marry me? Kag sa magsabat ang babae nga, yes, I will o I do. Dito siya magaluhod, kag dito siya magakuha sa iya bulsa sang sing-sing nga diamante siguro, kag amo na ihatag niya sa iya nobya. Kay magaluhod siya kag magapakita dayon sang iya diamond ring sa isa ka babae nga iya nobya, kag amo pa paghambal niya, will you marry me? Daw ang presentasyon amo ni, daw ginabakal ang huo sang isa ka babae pinagi sa paggamit sang diamond ring. So amo ni nga akon nga suggestion, will you marry me? Pagsiling sang babae nga yes, amo pa pagluhod sinang lalaki kag magkuha sang box na nasulod man dira ang diamond ring. Gusto sang tao nga tahibalo sa publiko ang iya handom kag katuyuan sa pagpangasawa.
So, sa aton karon may ginatawag pagpamalay. Pagpahibalo sa mga kasilingan, sa mga katawhan, bisan pa sa bugos nga kalibutan, nga ining duha ka tinuga ang lalaki kag babae nagabuko, nagaplano nga magpakasal o kon mag-asawahay. Ang mga ginikanan sa lalaki magakadto sa mga ginikanan sa babae agud nga maghinunanon para sa kaminyoon sang ila mga anak. Ang masami himuon ini pinaagi sa isa ka mediator, isa ka masinaton daw broker sa kago, no, o kon sa pagpamalay. May isa ka tawo nga ginkilala, respetado sa katilingban. Siya ang tigpamaba kag manugpatunga sa sining duha ka pamilya. Ikaduha nga ginagamit sang mga tao nga gusto nga magpakasal kag bisan pa sa pagpahayag sang ila pagpakasal. Amo ining ginatawag naton marriage contract o kon kontrata sa kasal. Marriage covenant. Ang kasuguan sa pungsod nga Pilipinhon naga-issue sini kag ang duha ka tinuga nga nag-asawahay kuha sang lisensya sa civil registrar kag ipahibalo sa civil registrar ang palabuton nga kasal. Pinaagi sa pagpapilit sini dira sa opisina sulod sa napulo ka adlaw. Sa sini nga paagi abyan may baluan nga ang babae kag lalaki pasugot nga sila mag-asawahay. Then ikatatlo, hindi lang pamalay, hindi lang ang marriage contract or covenant certificate, kundi ang seremonyas gid sa kasal. Ang adlaw sa kasal pagahimuon sa tubangan sang duha o kon madamo nga mga saksi. Ang usually nga ginahimo ang pagkasal dito sa simbahan kay daw ang sa akon nga pagtanaw ginapahayag sa kabalaan kag sa katarong sa sini nga relasyon. Ang pagbiya sa mga ginikanan, ang pagtukod sa lain nga pamilya, kag legal nga buluhaton sa pagpahibalo sini sa iban. Amo ang importante kaayo nga bahin sa kaminyoon o kon sa pagpakasal. So amo ini abyan. Kabay pa kun tani ining kostumbre o kon sinaton tradisyon nga matarong kag balaan. Himuon ini sa mga manugpakasal ang pagpamalay, ang pagpirmahanay sa tubangan sang mga katawhan. May ara civil wedding, may ara religious wedding. Kag nga para sa iban, ang kasal, subong isa ka tradisyon sang mga indigenous people, ginatahod, ginarespeto ina. Kag ining seremony sa kasal. Kabay pa kuntani nga aton ini pasidunggan ang kaminyoon, ang pag-asawahay. Tungod kay ginplano ini sang Dios sa mga tao, babae kag lalaki. Ang ikaduha diri integration, ang pagkilalanay sang duha ka tinuga, babae kag lalaki. Ang paghangop sang kaluyahon, ang pagbaton sang masubo, makahuluya nga inagihan sang isa ka babae o kon sang isa ka lalaki. Kag indi na ini sulit-suliton sa mga istorya nga magapakanubo sang pagkilala sang isa ka babae sa iya kaugalingon o kon sang lalaki sa iya nga kaugalingon. Kinanglan may paghangpanay, may paghirupay, may pagbaton
sang mga inagihan sang isa ka tinuga nga nahimo asawa kag nga nahimo nga bana. And then amo ina ang kasal, ceremony sa kasal, kag didto pa ang paghiusa sa lawas sang isa ka lalaki kag sang isa ka babae. Ang masubo kay naghiusa na sa lawas kag nagbusong kag amo pa ang pagpakasal. Ang sequence nga ginahatag sang Balaan Kasulatan, the man shall leave his father and mother, independence, and cleave to his wife, integration, and the two shall be one flesh, intimacy. Hindi ini pagsulion kay mangin kabangdanan ini sang pag-ilinaway, sang hindi husto nga paghangpanay kag pagbaton sa personalidad sang pagkatao o kung pagkababay sang asawa, kag nga mangin kabangdanan ini kung kaisa sa ilang nga pagbulag. Kabay pa kung tani nga kita nga mga ginikanan maghatag sang sining instruksyon, sang sining nga influence kag impresyon sa aton mga kabataan. Kag kita subo nga mga ginikanan amo ang magabantay sang aton mga kabataan agod nga ang ilang nga kaminyoon mangin matarong, huwaran, balaan kag Dios nun. Dios nga balaan, amay namon salamat gid sang imo nga pulong. Amo ini ang manual sa amon espirituhanon nga pagkabuhi kag bisan pa sang amon Kristohanon nga paggawi sa sini nga kalibutan. Dios nga balaan, kabay pa ang amon mga kabataan magkabuhi nga matarong sa ila pagkadalaga, sa ila pagkasoltero. Kag nga hatagan nimo sila sang ila mapamana o kon mapangasawa nga Dios nun tarong kag mabuot nga tao, and vice versa. Ini nga mga butang amon ginatugyan kag ginasalig sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Busa, Nairel, salamat gid sang imo nga pag-replay sa sining aton segment karon. Diri kita sa aton nga pag-greet no sa aton mga abyan nga nagatan-aw sa sining aton segment karon. Akon nga pagpangamusta sa kay Pastor Mawilito Bakang. Mayong aga man dira sa imo, Hope Bangkal, dira pa sa Canada, ng Harlita Sayo Bituon, mayong aga kag sa kay Pastor Maymon Sarnicola. Halin pa diri sa Bay City Fellowship Baptist Church, kaupod ni Jose Dionisa, ako magasiling, ang Diyos magpakamaayo sa aton nga tanan.